Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagan. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Huwebes, pitsa 15 na bulan sang Oktobre tuig 2020. 71 ka adlaw na lang ang nabilin, Paskwa na, 78 dias na lang saylo na kita sa tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral Gabayan sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Sila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, Gobernador Lacson kag si HMAC Talisay nagpermahanay kasugtanan para sa mga graduate studies sang Negrense government employees. Pag-install sang 73 ka CCTV sa Bacolod yara na sa 90%. Isa sa tatlo nga nagsulod kag nagpangawat sa sari-sari store sa Barangay Estepania, Dakop, sang Police Station 4 sa follow-up operation. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ba, hindi ko no pwede tawgon nga balingbing ang mga kongresista nga nagbutar agod mabutang bilang House Speaker, si Marinduque Congressman Lord Alan Velasco. Suno kay House Committee on People Participation Chairman kag San Jose del Monte Congressman Rida Robes. Kay balo naman ang piyak nga kampo sa term sharing agreement. Rason nga ginpili si Taguig Pateros Congressman Alan Peter Cayetano bilang House Speaker sa tuig 2019. Dugang pa ni Robes, legal man ang sesyon sa tung Lunes sa gwasang batasang pambansa kung sa diin ginpili si Velasco tungod sa 186 ka nagtambong kag nagbutar pabor dire. Sobra sa ginakinhanglan nga mayoriya halin sa kabilugan nga 299 ka kongresista nga nakasaad sa konstitusyon kag kasuguan sa Kamara. Okay malang na, hindi balingbing, okay kung hindi balingbing. Pero ang manabi sadto, kaya nagbutar sadto kay Cayetano, nagbutar man kay Velasco. Ang silingon, butar dili, dalagan sa piyak. Ang tanan-tanan nga nagsip-sip kay Cayetano, karon sigurado magasip-sip naman kay Velasco. Pero sigurado may ara gid komitiba, may ara gid chairmanship nga makakas. Bangod, ang pinangakas sadto ni Cayetano mga supporter man ni Velasco. Kung si Presidente Anay Joseph Estrada pa-wider lang. Imo subong akon buwas. Kay kung nanaong na dayon, si House Speaker Anay Alan Peter Cayetano, tani tapos na.
kung wala mag-abot ang sarswila kag drama sa Kongreso. Di kundi napilakan pa sang masakit nga mga sugilanon, nabuhinan pa ang pagtaha kag respeto sang pumuluyo sa pila ka miyembro sang Kamara. Wala to ya pulos nga klase. Kasugtanan kon wala gintuman. Kung nanaog na lang pit sa 14, kag wala gin-suspend ang sesyon, kung tani maayong papananawan sa pumuluyo sa pila ka mga grupo, kag pila ka mga Kamara de Representantes nga miyembro. Pero bangod sa itong natabo, namansahan ang ngalan sang pila ka mga kongresista. Kabalo man na sila kung ano nagkalatabo. Hamak mo to nga pila kay sugilanon to. Hindi maintindihan ang pila to portek insulto kay Velasco. Nya hindi kada bagay kay sa pagtalakay sa dalagko nga mga isyo wala ka magpartisipar. Nya karon mapungko ka House Speaker ara sadya karon kay pumungko House Speaker ti kundi ang tanan-tanan nga mga nag-arangkada kay Velasco subong ang ila sinibaba kipot. Medyo duko-duko jutay, huya-huya jutay bangod sa natabo nga sarswila sa Kongreso. Tikabay pa, atong ginpasalig ni House Speaker Alan o kon Lord Alan Velasco Matuman. Mabalik ang pagsalig sang tao sa Kamara, mabalik ang palabra di honor nga kung ano ang hinambalan dapat matuman. Kabay pa, nga mo ining matabo. Bisan paano, kaya Pilipino malipaton malang mo. Pagkalipas ang pila ka mga tinuig, malipatan na ang nagakatabo. Natawab lang natabo ka na kay Marcos. Porteng ginimo ya sa pungsod Pilipinas. Pero kadali nga panahon na, tinuig, nalipatan na. Kag pinalubong pa ni Presidente Duterte sa libingan ng mga bayani. Kita mo ilan. Ha? Kag atong pagtabog kay Marcos, wala lang. Tilantawa. Dito sa Ilocos siya, porte. Basta Marcos ka, may ano nga pwestong papilian mo, sigurado daog ka. Amo ina ya, ang Pilipino, mahapos, malipat. Tinapaktapak na, ginpakawian na, pinamatay na, malipatan lang, pagligad sang pila, kadinagon. Tikabay pa, ining kahuyan na nagintuga sa Kamara, base pa man lang buwas damlag, malimtan man ini sang pumuloyo. Pero, ining mga kongresista, nga porte kasip-sip, pag-abot sa 2022, base kon sa balutan na lang pagyon ang kaakig kagdumot sang pila ka mga pumuluyo sa aton ginbutang sa pwesto. Ginbutang mo sa pwesto, imbes nga magbulig sa tao, nagpapasan pa sang problema. Imbes nga magatag trabaho, gindula pa, gaging kakasan trabaho ang linibo ka mga empleyado. Amo ini silingi sa liga na ton, pitik sintas siya, ilalang intereses ang ila ginuna. Kaya napungko sa poder, bahala ka na. Maayo naman na sila, 2022. Sus, siling mo daw ano kabuot, dama serbisyo gid. Pagpungko, luwas sa Mayo ha, pagpungko so bulsa ang ginauna. Tawo, pasensya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:09 na. Morning na sa bilog nga dakbanwa sa Bacolod, pitsa 15 subong Mother's Day. Kon may bilin pa, sweldo subong sa may mga may bilin pa. Di sigurado nga makadto ina sa tresurira sa sulod sa puluyan. Di karon nga adlaw medyo buhi-buhi man ang negosyo, buhi man ang mga merkado, buhi man ang pila ka mga mall. Kaya kung may sweldo, natural, mamalaklon man. Mamalaklon sudan, mamalaklon sa kung anong man kagamitan sa sulod sang puluyan. Amo na bla, nami giman niya mo kung ang aton sini kwarta nagalibot bala. Ti subong medyo limitado siya. Kay bangod sa mga korpyo kag iban pa.
kag bangod gid sang COVID-19 nga naghalit gid porte sa ekonomiya sa pungsod Pilipinas. Naghalit gid porte sa mga imol. Ang igo sang COVID ya imol gid man mo. Ambalo na tod kag sa hindi. Wala mataga pakamalaot kag wala nagapakamalain sa manggaranon kay tinagmanggad na sila posible sa ilaman pagpaninguha. Pero kung may krisis nga tagsubong sini, imol gid ang mataman. Ang may kwarta ya makasustener pa pila ka bulan. Ang imol ya pag hindi mo pagwaon sa balay remedyo general, hindi ka biyahe kag iban pa, gutman ginaya, sigurado magutuman sina ang iya pamilya. Amo nang disbintaha kung imol ka. Kay kung mag-abot ang mga krisis katagsubong sini, sila gid ang nagapasan sa gaba timan kag mirise. Amo lang na, medyo may ara ka lang ginatawag balang jutay nga kalipayan kung makabati ka sa mga tinaga dito sa ibabaw nga kung imol ikaw diri sa duta, mangin manggaranon ka sa piyak nga kinabuhi. Konsolasyon mo lang na. Ang pamangkot na, sano. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:12, sige na ang aton patrol sa sininga mga tinion sigurado galambiyong na. Kamusta ang aton panahon? Maulo-ulanon gihapon? Kamusta ang mga dalanon? Kamusta ang mga merkado? Kamusta ang pagbiyahe sang aton mga driver? Kamusta ang mga balita nga nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras? Inatanan, idulong sang aton patrol sa sining nga mga tinion. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon, Alvin Graba. Aksyon, Alvin! John Fred, matugnaw nga kaagahon na muli ang kaagahon masyado ka tugnaw dumatyagan mo na gid Action Fred ang espiritu sa Pasko kay diri sa merkado, Christmas song. Kabalo ko naman Malinoy. Ang kabalo ko nga ang Pasko ang ginatigada mo sa kunaran ha. Yes, Malinoy, pero ang Malinoy man ko. Lain na subong. Sa unang Maninoy ka Paskwa. Subong iya ang ihado na ang Paskwa. Tanan, no? Nagahuring-huring gani bation sa stasyon niya si Action Albento. Nagitiganan na to nga Paskwa para sa imo. Ko salamat gid. Timayo gid, no? Kabalo ka naman daan, Maninoy. Preparado na iya para sa nagahilapit nga Pasko. By the way, speaking about Pasko Action, Fred, ang kalabanan mabatian mo kung kagahon ang tingog ni Joe Marie o ni Jose Marie Chan. Ang ang daw ka pangaruling bala action, Fred. Christmas in our hearts, no? Amo ang kasami nga mabatian kung kaagahon, especially sa mga merkado, nga daw tila agag samtang kulantawon mo action, Fred, pabutyag na ang espiritu sa Paskwa nga nagahilapit na. Amo ni ang kagahon action, Fred, batyagan mo nga way kidya basa ang dalan, kay way kidya nag-ulan action, Fred. Subong kung matangla ka sa langit, makitaan mo ya mga bituon nga mayad ang aton sininga tiyempo. Ang lupoy isang mabugnaw nga hangin amo ang mabadyaganta sa sininga kagahon. Even ang aton sininga mga kauturan nga nagkari personal nga nagpalulong diri sa area sang Libertad Public Market para temprano pa nga magapamanaklon ti aktibo man ang aton sininga mga kapulisan sa idalom sa police station number 6 nga karon ari man diri nga nagalantaw, nagabantay sa tiyempo diri man sa area sang Libertad sang nasilingtan na temprano pa nagapamanaklon ang pila naton nga mga kauturan. Of course, buhi man ang iban, especially ini mga drivers bala action, Fred. Drivers ang tricycles, drivers ang tricycle, even ang mga e-bike and taxi. Ang taxi gani action, Fred, ari lang das kilid bala sa tubang sang BDO, diri sila parking ang iban nga mga taxi. Actually 5 silang parking diri
katulog ang iban para magkaparpuahuway man. Action Alvin, Yes, sir. may mayo-ayo nga balita ng mga kabinete ni Presidente Rodrigo Duterte. Rodrigo Duterte. Hindi ko kasampot sa Duterte. Ano natabo sa baba ko? Nagaplano sila, Ariay. Mayo ini nga plano. By November, posible ko may mga korupyo kita. May mga korupyo sa Bacolod, korupyo sa iban, pagin nga mga syudad, kag kabanwanan, kag probinsya. Ginatunan nila nga daw medyo palawig-lawigon gawa. Ambot silingon kung alas 10, por ejemplo, ang syudad sa Bacolod. Bangod sang sarurot sa ekonomiya, idug-idugon abi alas 12 sa tuwang gabi, tubtob alas 4. Amo ng plano, no? Posible maimplementar ina sa bulan sa Nobyembre. So ambot silingon, hindi ka dali-dali puli, magpulo panyapon ka sa mga mall, sa mga ilimnan, kalanan, may ara gawa tulot tiyempo na. Nga pwede ka kagwa alas 7 manyapon, puli ka alas 11, kaya alas 12 pagkorpyo. Saksyon na Fred, no? Bao maayo ila kagkampiyon ila nga regalo, especially sa mga hobeles pa bala, nga mga mahilig abi nga lugayawan at mayad din sa mga on the pasapatag naman sa nga negosyo, mayad ba ni Action of Fred kahit papalo ya madugangan pangila sining ginansya sa laing gija Action Fred, no? Kung normal na gid bala nga magapagusto pwede man kaagahon na pauli nga iban matiner sa ilimnan medyo kaagahon na, pero ang muli ng regalo sa nga presidente Gusto na, ng alas 12, alas 4, tuwan gina. Ano pa naman? Maka-inom-inom ka na hasta alas 11. Subong ya hasta alas 10, puli ka na. Di ko mag-inom ka subong, temprano ka pa. Pero sa mga plainom, temprano pa na, alas 5, inom na. Basta alas 9, puli. Pero kung alas 12, ang korpyo hasta alas 4, pwede kaya kadala pamilya mo, alas 7 sa gabi, panyapon ka mo, alas 7, alas 8, alas 9, pwede na. Baka puli. Wala ka delikado kay alas 12 pang korpyo. Saksyon na Fred, no? Mas ang advantage kag ang positive side gali Action Fred sa may curfew kita, madisiplina gid, no? Ang pila ka mga kauturan, no? Majority sa ato sila nga mga kauturan, specialist Bacolod, na bangod man nga sa ginasiling tabala iyang temprano pa, at least alas 8 pa lang dapat pauli na para hindi na madakpan sa curfew. Lain lang galing kay kung manamian sa inom ag oro istorya kag makahambal bala. Uy, alas 10 na galing kunti dakpan ng iba Action Fred. That is why diri syudad sa Bacolod may ara man mga nagkaladakpan nga bayad man sila kag multa base man sa city ordinance Action Action Alvin, yes, mamangkot gali ko kundi ang Burgos, Libertad, kamusta? May ara isa lang ang guaon kag isa lang ang exit, anong natabo? Ang Burgos Public Market Action Fred, halos abri na ang ila sining mga lagyan kunti sa Burgos may apat ka entrance and exit. Nagliga daw duha mo lang ang abierto, subong tanan abierto na. Biyerto na tanan Action Fred, no? Ang diri naman sa area sang Libertad, halos abierto naman ang pila ka mga lagyan diri sa Burgos Libertad Public Market. In even ang aton sining kuan bala ang dalan sa Lovesaina atubang lambalas ang main building daan sa Libertad, bukas man ni sila Action Fred. Although sa mga alagyan amuli ang may entrance kag may exit sa dalan itself Action Fred. Butsing ganon nga kung sa Burgos sa may dalan sa Hilado, entrance lang ina para makaparking ay mo sa lakyan, pero ang ginagyan mo hindi ka na to kabalik sa piya ka na to maagi sa may galo ka na bala Action Fred amo ng pinaka-exit mo diri sa area naman sa Libertad nga Lopez Haina sa atubang mismo sa main building sa may corner ng balasin nga Hernais ang kani pwede mo na ma-entrance, ma-exit, pero hindi ka na ito kagawa naman pagkanto sa may UNUR bala dumping asang una kung diri ka maagi UNUR kagijagwa Action Fred na amuning problema lang ugalin diri. Ang makalabanan lang makita na ta diri kaga makasulod gid lamang ang mga delivery sa mga goods kag
pagkaon action na friend. Uy, diri gali action na friend, no? Makon mo na yan diri sa may area sa Libertad Public Market. Sa mga vendors kunti damo ang nagapamatok sa tuanay nga hindi sila mapaswab test. Inabangod sa kahadlok ti ang resulta diriya out of 1,600 plus nga mga vendors tatlo ka mga dalagko mayor nga mga vendors mayor nga mga ang merkado abi 25 action bread no positibo sa COVID-19. So at least diriya at least ang importante diriya kung lang taon ta sa porsyento, I think masobra ini nga mga masobra gid lamang sa 1% malapit sa 2% sa mga vendors nga na may baluan nga nag-positive. May mga ganina, kundi may preparasyon. Kung wala ginhimo na, sige lang kunin. Kung tani, naglaptan sa bilog ng mga merkado. Saksyon na predong importante din na tap na gid no ang paglaton sang sining virus no especially sa mga vendors action na friend. Ay by the way action na friend subong aga umpisa ang subong rather nga adlaw magasapol man ang manager mismo no o kon ang regional director sang Marina Maritime Industry Authority diri sa Region 6 upod ang tanan nga mga shipping owners especially nagapanag-iya sa Fastcraft agod yato yung pag-istoryahan ang mga do and the don'ts ang istoryahan pag-sample ni sila para istoryahan man ang mga pagsulundan nga mahimo ipatuman kung magabalik na sa normal operation ang biyahe sa mga fast craft. Putsing ganun, why pa biyahe nga fast craft karon pero posible nga after sa meeting subong nga adlaw mahibalo ang action bread kansan o gid magaumpisa ang biyahe sa mga fast craft para sa aton sini nga mga kauturan nga nagabiyahe patabok dito sa Iloilo Grande nga si Mayor Jerry Treñas kagang alkalde naton diri sa siyudad sa Bacolod ang nagapahanugot na nga mahimo na makabiyahe ang mga fast craft action na friend. So para amani ang pila ka mga observation sa patrol diri naman sa area sa Libertad Public Market. Ang observation sa patrol ang ginadulong sa inyo sa and of course ginadulong man sa inyo sa rekta sa Libertad Public Market with aksyon nalikiraw ang kaaksyon nyo. Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 4:23, bapit sa 15. So, kulukumpra ka mo, sang inyo mga pagkaon, kulukumpra naman kay pizza 15 sweldo sa may mga sulusubra, pero medyo masubo-subo sa mga wala nagid sang sobra kagkisa daw madisgrasya pa. Ang sweldo abi butang ko 20,000, ang utang 21,000. Resto pa 1,000. Kalain. Pero okay lang no? Mother's Day karong adlaw. Enjoy man ang mga asawa sa sulod sang puluyan, makabato naman sa kinabudlayan sang ilabana. Oy kamo nga mga bana, diretso puli ha. Hindi pagyapit sa ilimnan, kay basi madisgrasya ang sweldo. Pag abot dito, baho lang sa kwartang bilin. Ang malain gamaoy pa. Kalay. Las 4:24 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala mo niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapok ang programa sa Aksyon Radio. Alas 4:28 na. O kamusta na ang aton mga kauturan? Nakapartisipar na kamo? Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Ano, gusto nyo makabaton 500 nga cash? Gusto nyo makabaton ayuda sa Vermont? Ari na ang inyong kahigayunan. Basi, ikaw na ang isa sa magadaog sa 500 pesos cash kada adlaw. Ang Aksyon Radio Bacolod, adlaw-adlaw, magapanagtag sang sap sa tanan nga maukod nga tagpalabati. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Sino makaentra? Para nga adlaw-adlawon tani para makaintindigi kamo. Tanan nga pumuluyo sa syudad sa Bacolod, ilabi na ang mga maukod nga tagpalamati sang Aksyon Radio Bacolod, pinaagi sa inyo transistor radio. Paano kamo makaentra? Sumugod kahapon, Oktubre 14, Miyerkules kahapon, magabato ng Aksyon Radio Bacolod sa mga entry paagi sa text. Ipadala sa numero 0963-219-8066 ang mga masunod. Ngalan mo, edad mo,
Diin ka guys, tar address mo, contact number. Kompletohod ang detalye nga ginapangayo agod ma-validate ang imo entry. Adlaw-adlaw, magpamati sa mga programa sang Aksyon Radio Bacolod. Paano mo mabalaan nga nagdaog ka? Sa kada adlaw, magarapol sang mga tagdaog on air ang Aksyon Radio Bacolod. Ipalayag ina sa kanginan. Di kon nagapamati ka, sigurado magadaog ka? Siguraduhon nga nagamonitor sa Aksyon Radio Bacolod. Kilalahon ang programa sa oras sa pagtawag, kag kilalahon man ang angkor o kon reporter sang Aksyon Radio Bacolod. No? Kon tawgan ka, pamangkuton ka, sinong ga-program subong. Di kon kilala mong angkor, wala na problema. Daog ka na o kon reporter sang Aksyon Radio. Ari ay, importante ni, tawgan ka makatatlo ka bises, ha? Tatlo ka bises, ya, tagagat sa tawga ka subong, hindi ka makontak. Tawgan ka liwat ikadua, hindi ka gyapoy makontak. Tawgan ka gyapoy katatlo, hindi ka makontak. Magabunot ang Aksyon Radio Bacolod sang panibag-o nga tagdaog. Amo na siling ko pamati ka, abring cellphone mo, abring telepono mo, para sigurado pagtawag sabat ka dayon. Paano makuha ang premyo? Ipadala ang 500 pesos cash pinaagi sa Remittance Center. Maklaim ang premyo isa kadlaw matapos malawagan kag na kumpirmar ang entry. Saan masugod ang rapol ta? Masugod na sa pagpanagtag sa ayuda ang Aksyon Radio Bacolod sa Oktubre 19, Lunes nga daw. So, klaro na? Naintindihan ta na? Pasakop na, pamati na sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time +4:32. Hindi ka mo maghalin ha? Mabalik pa ko. Tapuson talang anay ining aton paid program. Please stand by. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan.
Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolom nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang pilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsay anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya na balik kita sa aton pagpangalagad dire sa Aksyon Radio Bacolod. Ari anayo sa panahon sang pandemic krisis pangkalibutanon, subong masyado kabudlay ang pagpangabuhi bisan ang bagang may kagdalag ko nga mga plantador medyo may problema sa banubo nga patubas. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus.
pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Las 4:45 na. Mayo kong tani. Ini balang palayag sang Energy Regulatory Commission nga may ara siya pahibalo. Advisory ginadilian ang distribution utilities nga i-disconnect ang kuryente sang customer nga hindi makabayad sang ila electric bills. Damayo ini, basi ko makalambot yun dire sa probinsya sang Negros Occidental ka makalambot sa Sineco. Amo ini ang ginpalayag ni ERC Chairman Agnes Di Banidera. Suno kay Di Banadera, siling niya tunan nyo kag ipalayag ta ini sa bilog nga pungsod Pilipinas nga ipaiway anay ang pag-utod sa mga kuryente sa mga puluyan nga hindi makabayad sang ila sini nga balayran sa mga kooperatiba, ehemplo ang Sineco. Maya man ni basi pa malang kalabot diri ang mando bla. Pero kung may kulukwarta ka man lang, bayran mo kay kabudlay man mo. Magtingob, amo nang siling ko kapon sa Basiwa, nga dapat may biling sila. Insigida, nakalabot ang biling sang Basiwa. 2 ka bulan, Setyembre kag Oktubre. Tiyan mo na siling ko, kung may ara malang sa opisina, hindi na pag-atrasahon pa. Sa panahon nga panagtag ang bill, panagtag na. Kay budlay magsampaw mo, kim lang na niya, hindi lang na magbayad ka mo. Pagkatapos, magsampaw-sampaw, dasun tuig sa manukot, alain na kung tingbo niya, ang 4 ka bulan, putigi kalimutaw mo, amo lang siling ko, mas kadaabot sang natalana nga pizza sang bill, ihatagid. May kapon kay ginlawag ta sang aga, mga alas 9, alas 10, dulong sila sang biling ang Basiwa, 2 ka bulan, Setyembre kag Oktubre, okay na lang na. Sang sa masiling ta, okay hindi lang ka mo na magbayad, pitik sintas, pag-abot sang Enero, 5 ka bulan balayaran mo, tiga kadasmakas na. Hamak mo tingob 5 ka bulan, may lang kung medyo masiling sa okay Bayri lang anay katunga na, bayri lang anay 1 ka bulan, okay mala na. Iplasta galing kabudlay, kasabad na kasibod na sina. Nga kinanglan niya kung ara man lang kung masarangan ang 1 ka bill para lang di mabugat man sa mga konsumidor. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:48 na unang hutong sang aton mga pagpulupanamyaw. Good morning kay Brian Matarong, kay Evelyn Nipomusino, kay Milbien Piñapel, Marilo Trabilla Catinoy, kay Dilia Liabida, kay Didini Juna, kay Rosalina Arellano Espadero, kay Dayna Wilson kag Jason Wilson sang Australia, taga-Australia na good morning, kay Alex Puentes, kay A.J. Bilaho, kay Lito Sigundes sang Saudi Arabia, kay Helen Montaño, kay John Baybado Francisco, good morning man. May lang pagmonitora, no? Kay Florante Pasinabo, good morning. May lang pagpulupamati dire sa Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:49 na. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Subong ari naman, pagbulig sa pagtuon, pagatag sa paglaom. Gina-adlaw-adlaw tini, parang may ideya kamo kung ano ang dapat yung intrahan kag makabenepisyo sa inyo. Iniya ang pagbulig sa pagtuon, pagatag sa paglaom, ang tagsa ka mga estudyante nga may pinasahi nga istorya
nga makatalandog balatyagon kag makahatag sang leksyon. Nablang bisan gaantos ka padayon kagid. Determinado ka nga makaeskwela. Determinado ka nga makangkon sa edukasyon. Bangod sang COVID-19 pandemic, apektado ang pagtuon sa mga estudyante. Wala kwestiyon. Sa tinutuyo nga makatuon ka makatapos sa pag-eskwela, madamo ang nagatingwa sa piyak sang kabudlayan. Sa subong, madamo ang nagakinanglan sang gadget agod makapartisipar sa online classes. Diri kita masugod, ang Aksyon Radyo Bacolod, nagapangita sang siyam, ginasulit, nagapangita sang siyam, kadeserbe nga estudyante nga nagakinanglan cellphone o kung tablet nga ila pagagamiton sa pag-eskwela. Ipadala ang imo istorya sa official Facebook page sang Aksyon Radyo Bacolod. Pwede ka man makarekomendar sang imo kakilala nga lubos nagakinanglan sang bulig. Pwede magani guro mapabulig kasulat sa kasaysayan mo, ang kabudlayan mo nga naangkon sa pag-eskwela. Sino makaintra? Mga estudyante sa elementary, secondary, tubtub college level nga na-enroll sining academic year 2020-2021. Pumuluyo sa probinsya sa Negros Occidental kalakip na ang syudad sa Bacolod. Mga estudyante nga wala sang cellphone o kung tablet nga ginagamit sa pagtuon. Mga estudyante nga may pinasay nga istorya sa paggibakas lamang makatapos sang ila pag-eskwela. Areho, importante ni paano ka makaintra. Una, ilike kag follow ang official Facebook page sang Aksyon Radyo Bacolod kag i-share ini nga post. Ipadala ang imo istorya sa official Facebook page sang Aksyon Radyo Bacolod. Kalakip ang imo litrato kag butangan sang subject nga ARB for Peace. Ilakip man sa imo mensahe ang masunod. Ngalan mo, edad mo, address, contact number, grade, year, level, kag eskwelahan kung diin na enroll ang estudyante. Isaysay ang imo istorya. Ipatag kung nga deserving ka nga makabaton sang cellphone. Are, ang istorya mo dapat isulat sa Word document. Paano pagapilion ang magadaog? Ang Aksyon Radyo Bacolod ang magapili sa taglima ka mga finalist sa kada educational level, elementary, secondary, kag tertiary level. Ang mga istorya sa sini mga benepisyaryo ang pagabasahon sa programa This is My Life, tak na alauna 15, tubtob alas 3 sa hapon, Lunes tubtob Sabado, sa programa ni Aksyon Wilma Sugaton. 3 ka mga benepisyaryo sa kada educational level, elementary, secondary, kag tertiary level ang makabaton sang cellphone o kon tablet. Ang nabilin nga finalist ang magabaton sang 500 pesos nga load. Personal nga idulong sang Aksyon Radyo Bacolod ang padya sang tagdaog. San o ka makapadala sang entry ninyo? Sarang na makapadala sa inyo istorya, sumugod pa, nagligad nga Oktubre 12, tubtob Oktubre 19. Are, san o ka kag paano mahibalaan ang resulta? I-anunsyo ang tagdaog sa Oktubre 26, Lunes ina. Ang mga tagdaog ang ipalayag sa mga programa sang Aksyon Radyo Bacolod. Kag mabasahan man sa official Facebook page sang Aksyon Radyo Bacolod. Kulo kumplito? Wala diskusyon? Okay na? Ang mga kami ang empleyado, tani may intra man, galing hindi pwede. Ang mga empleyado, tob-tob, third degree ang hindi pwede mag-intra sa sining nga programa. Agon matagan oportunidad ang mas nagakinanglan sa mga parintit na basi magpadala ka mo, hindi kita. Bisan sa third degree nga relasyon, hindi kita pwede ihatag da ini sa mas nagakinanglan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na. Ikaduang hutong sang aton sini pagpulopanamyaw, kay Engineer Mungkada sang Silin Homes, kay Judge Snap Diamante, good morning, kay Bitilaw sa Binalbagan, dira kay Ruben Tampos sang LTO, gabugtaw na ni siya, kay Dr. Ray Valencia sang Binalbagan, kay Pare Remias Arroyo,
Si Roy Marino, daw wala ko kita, oh. Tutoraw lalibuga, des dalawa mo, abre na gura. Morning sa inyo, ha. Kay pare Erning Hurilyada, good morning. Si Nini Patos Burgos, kamusta ka na? Oh, kay Jobert Carion, kay Mayor, kay Bibitan, kay Nick Barca, kay James Patalagsa, kay JC Sindico, kay Munsing Siocon, kay Raul Chua, kay Joel Perido, kay Roger Aguirre, kay Lori Apurado, kay Engineer Nariel Bantayo, wala kami kita na do diri sa balik sa Carluta bla mo. Kay paring Estoy Querido. Estoy Querido, morning, kamusta? Bugtawron? Adlaw na, las 4:55 na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:56 na. Sa aton mga kauturan bala, hindi magkalipat ha. Libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio.
napili bilang finalist sa UP Combrodsoc's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radyo Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radyo Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpalabot. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sabisan ang mga kahintangan Responsable at pagbalita Kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman.
kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangan magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po... Panay, no? Nagbulos na si Velasco, pero si Congressman Michael Romero, nagpitik pa niya si Anay House Speaker Alan Peter Cayetano, ginpahalin to sa pwesto. Nya wala to siya ay nag-resign. Baw, porte, no? Siling ko gidaw, nga may nabilin pa nga mga lain buot siling ni Romero pila ka minutos pagkatapos ang ratifikasyon. Ginanunsyo naman ni Cayetano sa Facebook Live ang iya irrevocable resignation. Insister gini Romero nga si Cayetano ginpahalin niya sa pwesto. Antes ginanunsyo ang iya resignasyon. Ala, kalain. Sabi ko na kung naguliay na ang magtimbang nga grupo. May mga ara pa, may nabilin pa nga daw medyo lain buot. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:09 na. Good morning kay Lidio Piligunes Jr., kay Totong Anolibap, kay Jocelyn Calaman, kay Armando Sigero Magbanwa, kay Florante Pasinabo, kay Michelle Sayo, kay Vanessa Mayo, kay Manjo Arnijo, kay Kent Bulakha Juanisa, kay Bret Hart Tunato, good morning man, kay Warlito Nisha, kag sumuman Karen Fernandez, morning may lang pag-monitor tagsagid kakaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:09. Mabalik kami pagkatapos ng 5 minutos nga paid program. Standby. Oras ginagawa.
Di alamon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaong kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita ang dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginagang pilihan Padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang bituon Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay Samsang ano nga kahintangan Responsable nga pagbalita Pagdayon na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Tatas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hiyadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:17 na diri kita balita naton sa Kapitolyo. Gobernador Lacson kag CHMAC Talisay nagpirmahanay kasugtanan para sa mga graduate studies sang Negrense government employee. Balita Kapitolyo. Detalye po di Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Nagpermahanay sa Negros Occidental Governor Bong Lacson sang Memorandum of Understanding kag Carlos Hilado Memorial State College Talisay President Dr. Norberto Magolabnan para sa pagpadayon sang Professional Development Program Scholarship Grant sa mga government employees sa 31 ka mga syudad kag banwa sa Negros Occidental para sa school year 2021-2024. Nasaad sa MOU na ang scholarship program ang nagahatag sang oportunidad sa mga government employees ilabi na sa women sector na maka-avail sang postgraduate studies agud nga ma-promote ang efficient delivery sang basic public services. Ang signing ceremony ginpatigayon sa sunod sang Talisay nga ginsaksihan sang pila ka mga opisyal man sang gobyerno probinsyal. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Hinoboya. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:18 na. Morning lada kay Karen Fernandez kag Jose Mungkal Torilla. Mabalik kami pagkatapos ini. Normal sa mga coffee drink. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask.
Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Hernandez, kayo si Mungkal Torilla, kay Warlito Nisya, kag Maria P. Marabilia. Ariho, kung may kapan ka nga bukol sa lawas, abyan hindi pagpadugaya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Standby anay. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. Nagwa na ang Small Town Lottery. First draw, una nga bula, 28-37. Una nga bula, 28 kag 37. Second draw, ikadua nga bula, 3-10. Ikadua nga bula, resulta 3 kag 10. Third draw, ikatatlo nga bula, 37-16. Ikatatlo nga bula, 37 kag 16. Aber, diri kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 655 kita. Jackpot 29,700,000. Kombinasyon in any order 41, 30, 20,
0917-22-26, kombinasyon 655-41-30-20-7-22 kag 26. 645 kita. Ang jackpot 39,414,691. Kombinasyon in any order 37, 44, 10, 18, 27, 3. Resulta sang 645, 37, 44, 10, 18, 27, kag 3. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:26. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsang anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Ta naton sa City Hall pag-install sang 73 ka CCTV sa Bacolod yara na sa 90%. Balita City Hall. Detalye sinyo po kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Mag-action na Fred, yara na sa 90% nga na-install ang bag-o nga 73 ka mga closed circuit television akon CCTV diri sa may syudad sa Bacolod Action Fred. Kung madumduman sang 2019, nagbakalang syudad Action Fred pagi sa Bacolod CDR-RMO sang 73 ka mga CCTVs nga may siyam ka mga television monitors nga nagabalor sang 21 milyones pesos. Ini nga mga CCTV Action Fred ang igapahamtang sa mga strategic area sa syudad, kangin na lamang sa 6th Street, Alice Road, Araneta Avenue, Circumferential Road, Hilado Street, Bacolod Government Center, kag iban pa. Gain pahayag ni Executive Assistant Jomari Vargas ang cluster head sa Bacolod CDR-RMO. Sa Tion Action Fred nga matapos na install ang 73 ka mga CCTVs, ini ang pagatestingan sa sulod sa isa ka semana para may baluan kung bala may mga technical problem. Ang CDR-RMO sa karon ang mayroon sang existing at 39 ka mga CCTVs pero kapin 30 lamang Action Fred ang operational kag iban diri ang mayroon sang diferensya. So far, ang lapit na lang matapos install tanan. I think ang last report sa akong gapon almost 90%. Sa 73 units na. So muna siyang ongoing. Nabatian sa Executive Assistant Jomari Vargas. Yari ng mga ka-aksyon ang 5 ka-healthy ang ka-action nyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:34 na. Morning lang kay Dodge Dalida. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA ti pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ang mga kaintangan. Responsable at pagbalita, pagdahin na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang palamating. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa
sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalaga. Karon nga adlaw. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Agapasang banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
Action Eric, please go ahead. Ginpasaka na Action Fred ang kaso nga robbery batok sa isa sa tatlo ka mga suspetsado nga nadakpan nga nagsurod ka pangawat sa isa ka sari-sari store dira sa may Block 7, Lot 68, Celine Homes, Subdivision, Barangay Estepania, Siling Syudad sa Bacolod. Ang Police Station number 4 sa papanguna ni Police Major Charles Sever nagpasaka sang kaso robbery batok kay Domar Nuis, 20 anyos, soltero sa Purok Pag-asa, Barangay Estepania, Siling Syudad sa Bacolod. Si Nuis, Action Fred, ang nadakpan sa follow-up operation nga gipatakay sa kapulisan apan nakaparagyo naman ang upod sini nga nadalaman sa kaso nga si Andrew Salvo Pabruyo sang Purok Fortune B, Barangay Estepania, Siling Syudad sa Bacolod, kag may isa pagid ka upod sini Action Fred nga nakaparagyo nga wala pa makilala tub-tub sa karon. Sa kay Police Major Charles Sever, hepe sa Police Station number 4, ila pa gina background check ang mga suspetsado kung bala may mga kaso man nga pagpangawat sa ibang nga police station diri sa siyudad sang Bacolod. Si Domar Nuis kag Andrew Salvo ang nakilala sa tag-iya sang sari-sari store nga si Arnold Toledo matapos makita niya nga ginsulod ang iya sining sari-sari store kag ginkuha ang kapin 20,000 pesos nga cash, dry goods kag sigarilyo. Nabawi ang kapin 2,855 pesos nga cash kay Domar Nuis sang inisya ang baresto sang Police Station number 4. So ang complainant nag-report ni siya na nawagin siya sa station and then nag-respond dito ang aton nga tropa. Dabot dito muna nag-report siya nga ang iyang sari-sari store din ransak. So identify man ang mga suspetsado. Immediately nagkanda kita sang course of operation ta dito natigayon dakpan ang mga suspetsado. So bali sir nakilala ini ang isa sa tatlo ka mga suspect? So nakilala ang duha sa suspetsado. Ang isa Jando, hindi ka makilalaan. Paano yung sir nakilala na mukhaan niya gid, nakita gid ano? Kilala gid kay mga suspetsado, isama na sila ka lugar dira sa Estepania. Bali ang na-recover sa isa ka suspect na nadakpan naton, posible yung ibang nga tinawatan yung dala ni isang duha ka suspetsado. Going nga ito nga background check anulan, striking na sa mga kawatan. So dito nang nalerto nga ito na duty patrol. Action Fred, si Police Major Charles Sever, hepe sa Police Station number 4 sa interview sa Action Radio. Ang inyong aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Action Radio. Action Radio, Philippine Standard Time, las 5:49 na. Morning lada, kanyo nila Tarusan, Alex Montisa, kag Nick Alit. Mga blatter entre pagkatapos ini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool, ang face mask, upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle.
Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na. Morning lang kay Iba Puentespina Condes. Kag sa pamilya Puentespina good morning. Kay Erne Odasco Lidas. Mga blatter entre, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa pato. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, 16 kid lamang ang curfew violators manubo ikumpara sa mga nagliligad nga adlaw. Wala sa may nadakpan sa curfew violators. Sa station number 4, ginaresto sang pulis ining 18 anyos nga lalaki pagod man sa kaso pagkupot sang illegal nga droga ang suspect. Ginkilala diri kay Jerry Granada, nagapuyo ni siya sa Riverside, Barangay Monte Vista diri sa siyudad sang Bacolod. Ining suspect agagin aresto sa gintigobman nga puwersa sa Bacolod City Mobile Force Company kag kapulisan sa idalom sa police station number 4. Pagiman sa mandamiento di aresto sa violations ang Section 11 sang RA 9165. 200,000 pesos ang piyansa batok sa suspect. Report sang patrol ang kaaksyon nyo. Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:55 na. Kay Bia Jonathan, good morning man. Kay Jeffrey Eliama. Mabalik kami pagkatapos ini. Bago pa
pamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsag ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Philippine Standard Time, alas 6:01. Morning lang Kay Elizabeth Malaka Gamala, kay Romel Johannes, kay Veronica Baliados Exhaus, kag kay Kurt Salas. Standby na sa aton aksyon balitang bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eden Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.